Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may aga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw kadasig lang sa tiyempo naton, Biyernes na kita, Nobyembre 19, tuig 2021. Aksyon Hotline! Daw sang sano malang tong Lunes pa lang, subong Biyernes na daw ginahunos lang no. Ang mga inadlaw ta do kadasig sini sa aton magtigulang ha. Aksyon Hotline! Ang countdown ta naman antes ang adlaw sa Pasko may 36 kaadlaw na gidlang nabilin. May 43 kaadlaw naman ang nabilin para sa tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagamonitor na karon nga aga. Mga nagamonitor via Facebook kag subong man YouTube sa online kag sa on-air. Kutong malabutan sa aton sining nga broadcast. Good morning and welcome to the show. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline! Sa mga tagpalamati naton nga nagamonitor karon iya nga aga, of course, pwede gid kamo makapartisipar no sa aton nga pagpangalagad pagi sa pagpadala sang inyo mga mensahe dira sa comment section sa Facebook kag YouTube. Feel free sa pagpadala no sang opinion, reaksyon nyo kag ang inyong mga paino-ino. Ginabi-abi tagina kun may greetings gid man, hopefully hindi kita makalawig. Aksyon Hotline! Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad ang mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa nasyonal, ariho ang patutsada ni Presidente Rodrigo Duterte. Actually, ang parte bala sa panindugan sa Malacanang nga wala niya ginatugutan nga mag-attend sa mga hearing sang Senado ang pila ka mamatag-as nga mga opisyales sang gobyerno sa nasyonal. Kung kaisa makita mo, siling mo may rason mas President Digong mo. Kabalo kasubong, untimely, bala nga inang ari kita nagahidampot sa eleksyon, nga ginaistoryahan diri, amo ang isyo sang corruption, in which, kabalo naman kita nga sa Senado o kag sa Kongreso, wala na iya sang ginatawag naton nga katapusan ang mga investigation or hearing in aid of legislation. Sa tutuod lang, way padulungan na ngayon lang makitapusan bala nga may verdict nga ipapanaog nga ang isa ka persona or kandidato manda siya, isa ka opisyal sa gobyerno nga ginasubject sa investigation of in aid of legislation, may verdict sa ulihi nga masiling Senado or Kongreso or sa House of Representatives nga guilty ka beyond reasonable doubt. Wala na iyada sang puder kag papel ang mga miyembro sang any committee sa Senado kag sa Kamara de Representante. Ti kung kaisa do may rason mas Presidente Tigong magambal siling yati nano ina karon gina-delay niyo mga tao da nga subong ariga away kontra sa pandemic. No? Siling i-delay niyo yang timpo nila dira lang nga amo na gani siling nga rason mapapili kuya gani senador kay maguhon kun da mga pulisiya da kagang maginahimo nyo da nga mga investigation in aid of legislation. Aksyon Hotline! Tigaling siling ko
balido man kay ang ginaimbestigar subong parte sa isyu sang korupsyon mo. Galing kay ang timing bala nga pwede ini magamit sa pila ka mga incumbent senator in favor of their manok sa politika. In short, tikong kaisa ang investigation hindi bala in aid of legislation, ti basi kon ang wa sina investigation in aid of election. Aksyon Hotline. May point galing are. May punto si Presidente Gong sa pagambal sila. Galing kay kita, why kita nagatolerate eh? Kung may issue ginman sang korupsyon, mo na gani ginambal, bisan simple nga tao, nagapamensar, because it is very technical, especially ang mga presentation, kay lain mo na sa korte mo. Sa korte, kung may case ka o kung kaso kang ginatubang, like for example, ginpasakaan ka dira sang any criminal case, administrative case, or whatsoever, ang imo ginahimo da as part of your defense kung ikaw ginakusar, tit ang burden nga i-show ang proof iya sa court, ara na sa nag-akusar, no? Nga sila mapresentar sa anuman nga maebidensya to prove nga indeed nakasala ka, no? Kag wala iya sang ginatawag naton nga indang dulaban-laban labla nga pagpati nakasala ka, because the presentation always ended kag ang ginabasihan sang korte amo ni siya ang matter of fact and matter of evidence. Evidence siya kag kamaturan nga ginapresentar mga kon sa korte. Aksyon Hotline. Going back dira iya sa Senado subong puwerte, no? Hindi na mag-alattend atong magin-imbitar, especially kung ang mga ara sa departamento sa gobyerno nasyonal, siling ni President Digong, hindi na sila mag-usik sa ilang tiyempo, kaya hindi na gani kami di kapanghilamos sa problema sa nagapadayon nga epekto sa COVID-19. Tigaling nga muna siling sa tao, tingadlukan ka mo haw. O kung wai ka man lang sila, bisan ano, pala nga palibot-libot sugilanon sa imo. Total investigation in aid of legislation na kung wala ka sang ginatago nga bulubinlod, kagway ka sang malain abing intensyon, nagapangalagad ka lang da, kagway man issue corruption, why kagid sang dapat kadlukan, bisan sino pa na nga mag-investigar sa imo in aid of legislation? Aksyon Hotline. That is number one. Now, kahapon do, iyagid tiyempo ni President Digong sa patutsada niya, ari pagido, may ginmuno siya kahapon siling nga may-ari di gani kandidato nga bitbit niya sina kag no nakita naton nga nagadala malang sa popularidad niya ang apelido ko tatay niya, way man hinimuan sa una, way man ginmuno, pero obviously I know nga ang guest nyo is good as mine, nga nabalaan kag daw kasilibton kung sinong ginatumod sa presidente. Ang worst amo niya ay sila may arang kandidato da manggaranon, bata sa manggaranon, pasilipod lang sa apelido tatay niya, pero amo ni nga kandidato sa palabuton nga eleksyon sa pagka-presidente or aspirant nga nagagamit cocaine. Aksyon Hotline. Dali lang, siling ko, ay, kung matuod ini, do ano nga tuig to ginumpisahan Aksyon Elre ang uplan tukhang? Exempted gali yan, madalag ko ng mga tao sa uplan tukhang. Aksyon Hotline. Diba? Kay kung madugay na ini nga isyo sa isa ka kandidato, sa isa man ka individual, tisang tsimpo nga nagratsadang uplan tukhang, tuway ni siya matukhang, nga ining mga ordinaryo nga tao, ni ginakantuan sa una ka ginatukang. Amo tong iban, ginahadukan, silingawi, ibisitahan ko sa pulis, di gintukhang ko, ginpandaman ko, di nagsurinder man ko, kag nagpabalo nga mo na sing una, gagamit ko sang illegal nga droga. Aksyon Hotline. Tinga exempted yung cocaine ni sa illegal nga droga, kay illegal nga droga na gyapon, ari siling ko, umpisa pa lang ni, amuning barometro nga balantayan ta, pag umpisa gid sang eleksyon mo, nga kung in kaso nga mag-umpisa ng balbalanay, bisan sa debate, patsag ko pwerte kainit nga waso sanay sa mga kandidato this coming debate, no, kung may debate, giman nga iset for national candidates for May 2022 election. Aksyon Hotline. Nga way ni siya matukhang yaman.
ang uplan tukhang to pertik sikato, isa ida sang mga tinaga nga matandaan naton under Duterte administration nga ang uplan tukhang nangin tatak sang mga sang Duterte administration sa pag-away kontra sa illegal nga droga. Ay, Bertia subong, kita mo pati gani si Rafi Tulfo, no? Si Rafi Tulfo ho nawaswasan magani may ara man sa napagkilala nga kinasal yamang kuno. Ay grabe daw. Siling kugid nga kun may ara ka gani bulubinlod, may tinago ka nga sekreto, kuidaho ka na mag-interest politika. No, kabisan baka nami sa mga nabuligan mo, sa programa mo, kung kaisa bangod lang sa isyo na personal nga ginatake si mo, kalamay mo gid bro. Pero hulaton ta na, no? Kay iniumpisa pa lang eh. Siling ko gani, amo nga hambal ni Presidente Gong, way ko siya ginasuportahan ni kandidato ginmuno ya siling ya sa way ko ya sa ginasuportahan kay Marcos kay Pacquiao mo way ko na nag-commit sila nga suportahan. Di ko lang tawon ta, sigurado kit si Bongo ni gurong iyang suportahan tudo-tudo eh. Galing nung matabo sini kay si Bongbong Marcos, by the way, ginhatagan sa extension nga magsabat to sa mga petisyon kag disqualification cases. Sumong na mo pag nag-file sa iya ho, no? Nga mga sektor kung grupo sa Commission on Elections. Bantayan talang na mga development sa politika, no? Kay siling ko gani abi subong pay white ng anay ang mga politika hindi ta gini madula actually may body politics gani ning politika kag amo ning ginanamitan subong kada adlaw mo ning ginaistoryahan niya sa magkapihan kag pagtipon-tipon sa publiko. Kun baga amo ni siya ang pinaka-menu sa mga kalan-an pa nga kun pa magkuton gablano ding special yung pagkaon nga gina-offer di man. Ano ang produkto nyo nga daw top diri nga amo ginagapanguna kadadlaw nga ginabakal? Ati kung sa kapihan niya mamangkot ka ang nagapanguna ginaistoryahan kadadlaw parti politika eh. Okay, so much with that. Ano ang pila ka madalagko nga balita yadri sa aton sa lokal? Nawari ho, ang BIFAR nagpagwa na sang ila sining advisory ginaban na actually ang pagpangisda bla. Alin sa tuloy, gumaa, balantyong, bulaw, kag tabagak, diri sa Visayan Sea. San o mampisa, nagligad ka no bibirikin si pa ho. Ginadumilian na ang pagpangisda sininggin muno ko, nga mga klase sang isda. Tob-tob ini, Pebrero 15, tuig 2022. Ang tuloy, isa lang nisang mga produkto nga isda, nga paaliwansan sa mga pigado nga pwede naton baklon sa merkado bakal kasubong sa mayong klase ng isda sus marusip tag 200 sobray ang kilo para nga maproteksyonan kag hindi na magnubo pagid ang kadamuon sa maisda sa Visayan Sea amo ni ang desisyon naging pagwa sang BIFAR kuan ta lang isla karon official statement kay pagtawag ko kay Ma'am Marian sang BIFAR Dres Negros on travel sa subong eh. Yang communication ko sir medyo nagadula-dula kay on the way ko sa isa ka special mission. Okay lang na pero at least may ara advisory bla, no? Parte sini para mahibaluan tagid direkta sa authority ining sahi sang kasuguan subong o kun pagban nga ilagin mando. Ano pa? Oy, ang mga flights sang airlines nga nagakadto pasulod diri sa Bacolod, grabe ang pagtaas subong sang percentage sa kadamuon sang pasahero. Up to 90% ang capacity in every trip. Now, ari. Kundi subong ginalugan na ang mga regulasyon, magbiyahe ka basta fully vaccinated. Huwag gina problema Sulod kaya gilayon. Halimbawa, Dres Negros and Bacolod, amo ni gani nga kung fully vaccinated ka, in fact, makabenepisyo ka man mo. Abangod sa sining COVID-19, hindi kaya dali-dali mabudlayan sa pagproseso because you are no longer required sang RT-PCR test. Now, tinagamat-amat damo subong. In fact, ang mga nagabantay dira nga mga medical team o kung ining nagaswab la sa airport, ginpull out ng isang province.
ang sa barko na lang siling Dr. Kailian na bilhin, ipa-check na lang nagkaroon sa iyabla. Aksyon Hotline. Pero pertik na mo, mga pasahero, kapin pagid ang gina-expect ang ginhandaan pag-abot sa bulan sa Disyembre, ang influx nga possibly magasulod diri sa aton sa Bacolod kag Negros. Aksyon Hotline. Isa pagid ka mga update karon pagtabok sa border sa tunga sang Oriental kag Negros, plano na nga palugan, no? May ara na green light from Governor Digamo sa Negros Oriental diri sa aton ina ginatun-an pa ni Gov Subong. In fact, may mga meeting pagani nga I understand schedule to be represented by Attorney Diaz upod sa Valyacar Transit Incorporated. Aksyon Hotline. Ano pagid? Now, istorya parte kandaan kag pagbalik sang gradually sang face-to-face classes, tisubong niya ang kung sa Tagalog, pag nagkakandarapa sa preparasyon, ara sa Commission on Higher Education o sa tertiary level. Mga eskwelahan sa kolehiyo, nga mo na gina-expect, nga daw mauna sila balik sa face-to-face. Kung ma-qualify ka na. Now, i-check naton because even the DepEd, ginalantaw diri nga kumadayon by next year, in the first quarter mabalik ang face-to-face mo, hindi pa man ulihi kay kabalo ka ang graduation, medyo delay naman na iya mo. Hindi man niya nga pag-abot sa March graduation na, lawig-lawig pa nga klase ay liwa. Aksyon Hotline. Now, ang problema, kung madumduman yung nagligad, diri sa Bacolod, ang DepEd, nagaproblema kay may 1,000 pa ka mga maestra mismo nga hindi iya magpabakuna. Hindi magpabakuna for so many reasons. Number 1, religion. Number 2, personal reason, especially medical reason. Siling ko kung nag-istorya kita preparasyon sini, hindi ayan maka-epekto ini sa mga ginahimo nga preparasyon sa city kay sang DepEd. Sino abi nga ginikalan karon ni mapadala sa kabataan niya sa eskwelahan kung nabalaan niya nga manunudlo nga magatudlo sa iya daw ay karon mabakunahan o kung ang bata mo elementary grade ipadala mo to karon sa maestra nga waya mabakunahan. Aksyon Hotline. Pero i-check ko kay duga problema gi kuno si Ma'am Sales kada may ara gid iban tig-agi di kumbensyon with your respect to them ila man ang kinamatarong man ang ginestoryanta di kabuhi man mo iba na mo nang nabalakan nila pero pila naka percentage sa 1,000 may ara gid man nga nakumbinsi nga magpabakuna. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang ni kay subong amat-amat ganang jutay ang cases sa COVID. Hopefully, ma-maintain ini nga trend agud nga mayo na ginang aton status. Joining us over the phone is Councilor Renisito Novero, ang Committee on Education sa Consejo. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Actionar. Sa inyo, beloved management and staff sa Aksyon Radio sa ating mga talangga na pagtalunabit ng agasin ito na. Salamat, Gid. No? Sir, what was the latest coming from Ma'am Sales? Well, ang latest naman na conversation informed me from our last meeting sa mga teachers na wala pa napakunahan. May aragid man mga nagpapakuna pero daw hindi do substantial ang number, no? Okay. Kaya aragid niya gihapon na daw nagapulo pa piga daw kadamo-damo pa sa ila. So kung magsiling ka hindi pagid too much o dako ang numero, may 10% out of 1,000 nga way pa makababakuna? I am not sure yet. Ay wala pa man nagatag sa aton sa definite figure si Ma'am Sales. Okay. Although I requested for some and she promised na i-follow up nila na punto. Karon I expect na I might be able to receive some categorical figure. Okay. Pero subong sir because nga kung hinali na yun nun giban ni Sindiped kaya nakita nila sa iban nga mga areas naging successful ang pilot nga program, no? Sang opening pagbalik sang face to face. Ti ano na lang imuon ta sinin kaso sa ulihiman?
Well, first of all, sa jurisdiction sa DepEd, ang aton so far as the issue of education is concerned, somehow ang local government unit do secondary ang aton jurisdiction. No? Ang primary jurisdiction are sa Department of Education. Okay. So dapat ma-formulate sila sang klaro kag implementable na mga rules and regulations anong sining bagay. Okay. Agod nga maintindihan sa aton mga manunudlo kung ano ang pwede mo, ano ang hindi pwede mo, at kung anong posibleng mga sanctions sa hindi magsunod sa regulasyon sa DepEd. Kung ilan na imoon gila yon, base palang mapadasig ang inspirar sa aton mga manunudlo nga magpapakuna. Because in the first place, ilan ni kayuhan ilan ni security. And then, of course, secondarily, seguridad man sa mga tao nga makasalambawa nila, especially ang members ng ilang panimalay, kag ang mga estudyante nga ilatutluan sa lihi. Ang problema lang natin Aksyon Art is kadamo pagitsubong sa mga misleading nga mga informasyon, mga istorya pala nga nagagluwa binagit sa social media. Kag daw amo ni ang nagahatag sa ilang siguro sa pagduha-duha na magpapakuna. Okay. Muna nga kinanglan may araman sige-sige kag ginagapursige nga mga intelligenteng information drive. Radio broadcast sa mga social media at sa mga kabarangayan. Yes, sir. Kag amo na siling kung problema sa uli, kung nainali magbalik ang face-to-face, ang unvaccinated nga manunudlo, ma-report na sa duty niya, di mo obligar mo karon ng mga parents ipadalagi ng ilang mga kabataan sa school kung sila mismo kabalo nga ang maestra nga matudlo daw ay makunakan niya. Awagan ang ginakangawaan ko Aksyon Art kasi pala may mga stringent na mga policies o dihi ang ahensya sa gobyerno. Katulad sa excuse me. Katulad sa DepEd, ang ako pananaw, ang ining emerhensya do pero yun gera mo. Hindi pala, ang gera is an extraordinary environment situation. Sure. Kung extraordinaryo gani ang circumstansya, ang imo sa mga remedies extraordinary man, you don't go within the normal and ordinary course of event of practice. Diba sila sa ulihin, mapilitan ang gobyerno nga mag-imo sa mga tuman ka-istrikto nga mga mandato agud ma-implementar gid sang maayo ang mga pulisa nga nagaproteher sa aton kabuhi kay sa aton kaayong lawas. And ang posibleng konsekwensya na base mga adverse actions sa mga hindi magsulunod. Okay. Amo nang ginapulbaan ko, amo nang ako na ginakahangawaan because first of all, makakreari na sang problema sa mga individual Filipinos o teachers, for example, sa DepEd, maapektuhan sila ng mga stricto ng mga rules. Secondly, of course, that will create serious legal questions involving, as it may, constitutional complications like mapungguanay, may kolisyon, may pungguanay ang poder sa Estado, ng gobyerno, for example, mag-implementar strictly sa mga pulisa that will implement general welfare clause ng Constitution. Di mapunggo na siya sa diretso sa isa katawo to invoke sila human rights, choose the right to choose, and so forth and so on. So, muna ang mga problema nga ginaporsi na ako, I hope hindi na maglapot nila by way na makakooperate na lang kami ang ating mga pumuluyo, labi na git sa ating mga manunudlo. Yes, sir. So, hulato na mo niya, kagabasi may ara sa update from Ma'am Sales so that we can inform also the parents. Paano mo ni kumbensyon ang ginikanan, padalang kabataan nyo in case si Ma'am balik ang face-to-face kung may pagpangalagag sila.
Councilor, thank you gid sa update karon nga agasar. Good morning. Good morning, and again, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Aksyon Hotline. Subo-subo ni damo gyapon mga manunudlo nagkapakatigaho. O ina mga educators na ton nga mismo sila yati may mga reason para sa ilang iban ti para sa amon belief amo niya mo. O ti alangan mo na piliton ang question. May ara bala sang istriktong regulasyon nga ipatuman sa uli ang Department of Education nga dapat obligahon ini sila tanan o ina ang aton bantayan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire ito my part because the year nga nagsulod ko, ito kadagdamo ko dito. At that time,
no, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kita sila sa tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag
pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinig nga Jack Balaan tirador. Ara na sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon. Sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:49. Okay, thank you gid sa mga nagapadala sa mensahe pagkaronan naton ina dugay-dugay. Hotline. Now, para may isa-isa taniho, mga mensahe nga inyo ginpadala diri sa aton karon nga aga. Now, i-check talang in a short while sa taga BFAR. Actually, kung nantawon nato ng advisory nila do usual manino kag do scheduled naman ni siya perming pagpasira o pagban sa pagpangisda sa tunggin muno naton nga mga sahi sing isda bla like tuloy, no? Ang Visayan si actually diri sa aton hindi man apektado kay do Gimara Strait man na diya mo, pero nano gid ang advisory sini kay siling kubasi balakon may mga mangingisda nga magtalang dito makapangisda balag kag idakop kamo. Kani nga daw to may balita gani nga dito sa Iloilo sila nagpangayaw ho, tsambahan gid dakpan. Duha ka mangingisda alin diri sa Negros Occidental, tiya mo na ang pila ka mga bagay nga dapat i-consider subong kay siling ko kun ilakip pa ang Guimara Strait, ano ni karon ang mga fisher folks naton kundi mga mangingisda kundi gutom iha. Amo lang ni ginasaliganta tisling sa taga Bifar
kundri sa aton way madala di kay ari kita sa Guimaras Strait, okay malang na no, at least sige diya ang pagpangisda sa aton, no, sa area sang Guimaras Strait. Sini mga tuloy, gumaa, lagaw, ano pa itong isang nabutang to, nalakip sa sining advisory sa BFAR. No, pero i-check ko lang na sa regional director karon para at least klaro gid ang iya sining ang advisory nila. No, kay do usual naman galing para at least maintindihan sa mga mangingisda nga basi makalabot kamo to inyo sa nagsakupan sa Visayan Sea. Ano ang sitwasyon, no? Parang para bala manging klaro kung ano ang advisory nila. Pero galing kay lang sa kuno, sige lang do gabiyahe man siya. Pariyo sila diri Ma'am Marian. O gabiyahe man siya pagtawag ko. Siling yati alang-alang gid kita nga sabat subong sang tawag niyo. Pero anyway, ipaklaro na to na kay gincheck ko kay attorney diri sa Bacolod bala no sa City Agriculture Office niya way pa magamik baton pero do usual nang sa Visayan Sea, no. Goldwyn ni Pras siling yati ang Visayan Sea do way man masakop ting Guimaras Strait ko why problema mga mangingisda tadi amo na ang isa ka simple kay siling ko kung madala pa diri ang sa Guimaras Strait kabudlay, no, nga why nagid makuhaan isda man ang mga taga Bacolod kag Negros Occidental tiyalo kan lang karon nimo ya kun way kakuhaan sang imo pa lang nga buhian. Nung iban di pulo panubid lang di kag nang panubid bilang damo bunit o taga nang ginaguyod ka mga bulubaruto na amo na siya ang saligan sa pagpangabuhi sa iban. Kaya mo nang isa sa mga bagay no nga basi karon na no magtulutawhay si Ma'am Rimia Apari ang regional director pagkasugilanon kita sa iya para at least komprehensibo ang mahatag naton nga advisory sa mga mangingisda. Morning lang dira may lang pagmonitor kay Howard Sapa, Jonski monitor man, si Ryan Yolo, Ilad Padigos Sagitap. Gimbaliskad yung ngalan niya. Si Ana Sinuro, ay kay Kong Greg sa taya, galiog na tamyaw ni Ana Sinuro, sang happy birthday subong ni Congressman Greg sa tayag. Kong happy birthday. Martin Aliling, may agaman, salamat sa pagmonitor. Chris Kerry Paul Javier Tanatan, thank you. Niya hidlaw na ko magsaka da o gani man ang ginalibod mo di ba mamuna nga siling nato mabakal ta kun mayara ko. Zeni Lidisma Salvacion kag Jinky Dialagdon, blessed good morning, thank you gid Joseph Dal kag Romy Alconsa. Nawing agawon ko lang ni kay time na tundo ginaalas lang every morning. Aryo kundi subong ang flights protect na mo damo nagindi mo. Daw almost 90% based on the monitoring sa province and also by Bacolod. Di kundi kinalain subong ginhalugan na ang travel guidelines and requirements. Kung vaccinated or fully vaccinated ka, no requirement at all sa ginatawag nga negative RT-PCR test result. At any rate, makita ta, kati may dulot mga kayuhan para sa mga fully vaccinated, kaya titulo tawhay na sila mo. Now, ang ginaproblemahan sa province ng Ligad, kag ginabantayan, amo ini ang pagpalusot sang peke nga mga vaccination cards. Damo ya maalam nga mga Pinoy balom mag-ubra ka magsunod sila mo. Now, kumusta honta? Kay subong ang pag-intindi ko, gin-pull out na tong team nga nagapang-swab sa airport Now, kag ang mga LGU, ambot kon subong, sige pang pangsugat nila sa mga pumuluyo, kay di kon fully vaccinated, no requirements naman sang quarantine. Rektan lang puli sa irian la. Kundi, tulutawhay na. Online sa hotline. Amot ang sa barko, kung nakakas naman, ang team dira sa province ng nagabantay. And joining us this morning is the Incident Management Team Head sang Negros Occidental, Dr. Sifar Gerhard Kailian. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Aksyon Art, no? Mayong aga, kag mayong aga sa nanti pala mati isang Aksyon Radio. Salamat, Doc.
number one, ang flight sumuportik damo na gid in every trip sang mga airlines, do almost siling Attorney Diaz, mga 90%, 80 to 90% ang capacity or volume sang mga nagasakay sa eroplano. Gin kakasa to atong mga nagabalantay nga team naton sa airport. Wala dito ang gabantay. Ang gabantay ara gyapon because they will be scanning the S-pass of sa aton nga mga passengers incoming, no? Okay. Siyempre may quarantine and RT-PCR test ang madakpan nga nag-use ng mga peke nga dokumento like the RT-PCR test result na fake, S-pass na fake, kadang nila nga vaccination card na fake, no? So amura tugo ang kung makalusot ka mo sa amon sa sa origin ninyo kag madakpan ka mo diri sa airport, no, nga sa amon nga personnel nga mag-scan sa inyo kag magalantaw sa inyong documents upon arrival, then isulod ka mo sa quarantine facility and you will stay there at your own expense. Kamo ang mabayad sa pagkaon. After 5 days, i-swap ka mo. And then, even though na hindi ka mo positive, no, either kung mag-positive ka, then you complete 14 days. But even though hindi ka mo positive, ipa-complete ka gyapon sa 14 days quarantine at your own expense, ikaw man gyapon mabayad sang imo nga swab result or sang swab test nimo. So, we are asking, no, nga hindi na tanik kita mag-abot dira nga kung level isang paghatag sa inyo sa hindi man penalties but protocol and safety protocol because wala nag-submit ka mo sa mga fake documents kag mga fake requirements nga ginahatag ninyo para hindi ka mo ma-quarantine dire, no? So meaning if you are fully vaccinated and you submit to us your verifiable, no, nga mga vaccine cards, no, why not a problema, no? Or even yung vaccine cards may ara sa certification or may ara certification sa ating health officer kung sabihin ka mo nagpa-vaccine, then wala man ta problema, no? Ang importante nga ang inyong vaccination cards are verifiable, no? Sa atin. And then ang tapos, no, kung hindi ka fully vaccinated, partially vaccinated ka nang isa pa lang ka vaccine or isa pa lang ka jab ang inyo na himo, then you have to present an RT-PCR result, no? Okay. Nga 22 hours. Para wala ta problem sa airport, no? Ipa-approve gid ang S-pass. Again, Negros Occidental will use S-pass as the travel management, no? That goes also, no, pati ang tanan nga mapuli sa Negros, no, nga malanding sa Silay, no, including ang mga taga Bacolod, you use S-pass and make sila your destination. Kaya inang man kamo gyapon ikuan man kamo gyapon sa laon man kamo gyapon sa probinsya tungod ang sudlan ninyo is Silay City, no, which is part of the province, which is the province of jurisdiction. Then you follow our protocol. Okay. Ko follow the protocol sa Bacolod, you follow the protocol of the province sa Silay. Okay. In other words, pag abot mo na kung fully vaccinated ka, may vaccination cards and all, kompleto na tanan, no problem na automatic rekta ka na sa imo destination. Yes. I-scan ka sa airport, sir. I-check ang document, i-scan ka lang sa airport when you go. Okay, okay. Ito naman ang airport natin. We have already, di pa tulod na natin pa nga salakyan dira. Okay. So, gina-allow na gali isubong? Masalakyan? Yes, sir. Gina-allow na. Okay. Now, pero ang atong nagapang-swab, kasi ngunayan ti pag-abot na, iswab ka mo. No, para nga ma-check anay, basi kung mangin positive ka, ti subong ay na unless kung piki ang imong gamit ng documents. Yes, sir. Kung piki ang gamit ng documents, we will get you sa airport, and then on ka sa quarantine facility, after 5 days, dito na ang swabbing. Pag-swab ka, pagpalapit pa swab mo, you complete your 14-day quarantine at your own expense, pati ang RT-PCR nga gin-undergo mo, ikaw man mabayad. Pero subong, Doc, nga no ang status man sa mga nag-process sa S-pass, damo subong ang naga-contact sa inyo kag naga-pangayo sa approval?
Yes, sir. Kay ang ano mo, ang ato na spas, actually, after 24 hours, no, nga pag-apply nimo, ma-automatic approve na siya. Kaya siyempre, kung nga province, subong mo, ang ginabantayan na lang din namon, subong nga, Aksyon Art, no? Ang mga piki, ang mga gabinutig, ang wala nag-alot ang protocol. Kaya kung ginta na ang atong protocol sa province, tani hindi na kamo hindi na tayo mag-into anay, blang nga intuon niyo pa kami ko. You follow the protocol. The protocols are now very lenient para sa mga tao nga mag-travel. Then, ang sakto lang nga papilit ang yata, kung may vaccination card ka, give us the vaccination card. Kung wala na sa verifiable nga, nga QR code, then pangayo ka mo certification coming from your city health office or assissin o nag-vax sa inyo sa Manila or sa diinta mo, or you have your own QR code, no? May QR code ang inyong vax card, mas mayo. Kay ginagkan na lang na to show that verified. Kung iya sa province, mas mayo pagit, kay may-ara na kita daya ID nga may-ara, verifiable QR code. Okay. So aside from the documents, siguro ang ginahimo, may mga body scanning or body temperature scanning pa, kung taas na, dodahan ka nga may ilanat ka kung ano, lain matsyag mo, okay na pala na subong kung complete na yung imo sining documents. May ara gyapon kita, may temperature checking kita gyapon. Okay. Para gyapon sa airport ang aton nga body scanner. Na may ara kita lang ma-check sang inyo nga mga documents. So mula na, but ultimately ang iba na, ang temperature check, ang sa airport, ara gyapon. Pero why na sir, itong mga LGU nga nagasugat pa sa mga returning residents, mga nagapalauli diri sa ila mga hometown, why na siyang nagasugat ng LGU? Sa subong wala na, no, actually ang gina-require na namon kay gina-coordinate mo na namon sa LGUs, no, kung masugat sila kung hindi. But ultimately for the province, no, open na yung airport. No, ang LGUs magpasugat ng ila returning residents because makita na nila sa ila expat, then ginasugatan nila sa airport mismo. Action Art. Ang pinaka nakita naton ginabantayan kag balantayan guro is ang biyahe sa mga barko. No, kaya ang barko niya kung mag 90% o kung mag full capacity in the coming days, hindi na ninyo guro marapalan, namudamo na guro mga pasahero iya masalakay. Actually, Action Art, no, ang atong limitation sa barko is 200 lang. Hindi pwede kapasubra. Full capacity. Wala kami nagsugot full capacity kay ma-overwhelm mga amon scanners sa Dreadco Port, no? Again, once umabot ang barko, ara gyapon ang team naton mag-scan sa ila kag mag-check gyapon sang ila espace kag sang ila mga RT-PCR results, no? Nga dira sa kay mas damo diri sa barko, Action Art ang mga palusot mo. Okay. So, pinahugtanan na namon masyad maayo ang barko because siyempre kadamo balat ang gusto magsulod lang dayon without complying to our protocol. So we have to ensure na ang atong borders man, diri sa Breadco, is assured man nga makasulod man ang mga tao nga may complete documents, no? Wala naman na ginamon hindi man sila nga wala namang ginistricto, but wala naman na basta complete ka lang documents mo, it's okay with us, no? Pwede makalakat tayo or i-release ka na mo dayon. But kung hindi mayong yung documents hindi kompleto, then we have to paong kagidya naman, kagig-quarantine kagidya naman at your own expense. Okay. Pero order ni Governor Lacson. So may arangali coordination ang mga management sa mga barko ni nga kinanglan hindi pagit sila magpasobra sa 200 capacity of passengers nga madala or mahakot nila pasulod di sa Atons Negros. Yes sir, may ara na sir. Na kami. Naka-coordinate. Kaya mo na kulbaan ko siling ko kunali ni why karon regulasyon nga malimitahan lang hinali karon maggulpiada linibo magsinakay sa barko na siguro ano ni ka mga scanners sa province kung basi magkalaguba blas ang kadamuon. Yes sir, mo din na sir nang hindi na marapalan sa aton nga team, especially nga alas 9:05 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Isog po na tanan. Okay, subong actually, kung si Aksyon Fred, pati mo na ning ginatutukan ang mga sululod di subong.
at least Doc siling ko although nga halugan na subong ang pag-travel duga kadamo na ginluyang magtabok-tabok kay sing unati of course apor amo na ablati siling ko ang province bayon ni kay may ara pa kamo tiempo kag may well coordinated man ano man ang sa mga barko ni guro basig na check man nila galing ang capability nila to determine sang fake nga mga vaccination card sa mo ginagurong question na kay may kung may mga direct ni sila nga link sa mga LGUs ya. Actually, hindi mag-apply para bala sa ila. They have just check S-Pass. Kung what the S-Pass is approved, meaning na check na ang vaccination card. Yes sir. Ari di may kapamangkot. May kapamangkot ni si Lisa Gardi. Sila nga pa Manila ko by December. Need ko pa magkuha S-Pass. Kuha gid siya sir no? Maglakad siya sa Manila. Actually, ang depende na sa LBO destination. Kung unrestricted ang iyang LBO destination sa Manila, automatic approve yung S-Pass. Why na i-approve? Automatic approve ang S-Pass. But she needs really to process ang S-Pass. Yes. So, apply mo lang na online and then you just nang ikon mo lang ang imo LBO destination. Pag unrestricted na siya, automatically you will have an approved S-Pass. Pag restricted sa ihatag sa imo sa S-Pass, ang iyang requirement kung anong i-upload mo, i-attach mo sa imo nga attachment. No? Kung may vaccinated time, you're fully vaccinated, patang mo lang na ID mo with verifiable QR code, and then pagtapos na, ulat na lang gamay, para sa S-Pass team to approve the S-Pass, no? I see. Para sa tulog ka din. Okay. Pero subong sir, nakapang-distribute na tayo sa province, sining kundi may vax certificate nga dira ka ma-process galing ginauna na do mga OFW kon interzonal galang daw ay pa man gina-accommodate nila ining may QR code na ton sa province may pilak-bilog na na-issuehan ta sini. Wala ko sinad no kay iya sang ICT. Sang ICTV na to na ang okay. Kasi sila ga-distribute hindi ang akong team. So pero lang taon ko kung makita ko na mapamangkot ko to ang atong ICTV kung may atak sila sang data sa nakatagan ta kung backstart. Sige. So halong gid kabay pa way lang sa ma-quarantine ka magbayad sang pagtiner nila sa quarantine facility. Kag sang ilang swab para nga hindi ka mahulaan kung nali magsulod ka sa Bacolod nga mapalusot ka sang imo dokumento. Salamat kid Doc, halong gid permi. Yes, actually, nagtagtangalan sa ating Governor Eugenio Jose B. Lacson. Mayong aga dito tanan kag tagungin sa Aksyon Radio. Aksyon Hotline! Vaccinated na, confirms within Doc, but no QR code ang Vax card ko. Anami sinaguro ma'am sa S-Pass kagid kay online mo lang na ma-apply ka kay kung unrestricted ang iriyang katuan mo basta kumpleto lang ang imo siningkuan ang vaccination card mo ni basi ma-confirm man na iya although nga tiway pa sang QR code para nga at least as early as possible i-process mo na guro mamay amo na ma-suggest ko para hindi ka na mag-problema. Aksyon Hotline! Gate lang ko sa Iloilo, pagkanto sa Bacolod, ala na subong utod man ni galing man. Good EM sir, as lang ko, kung halin ka Iloilo, pagkanto sa Bacolod, ala na subong way galing sugpon. Kung ang pamangkot mo, party sa may ara gyapon na kuhan, kung nag-travel ka pagkanto di, kung vaccinated ka, way gid blay problema. No? Kung vaccinated, fully vaccinated ka, pakita mo lang vaccination card mo, why na problema? Magkatabok ka di subong. Pero kan unvaccinated ka, kuha ka gid RT-PCR test, no? So mga nagapamangkot di, thank you gid. Sir, isa ako ka traveler kung mahalin ko sa Iloilo pagkanto sa Bacolod. Utod gyapon ka utod ang imo mensahe. Ti kung traveler ka, kag basta amo na gani siling ko kung fully vaccinated ka, no worry na, makasulod ka di anytime. Style Antonio Cadayday, Melchor Milos, Alex Decena, Lestibos Guillema, Ginelin Villason, Marites Negre, Melvin Piñafil, salamat gid Edwin Pinida, sila nga Aksyon Art, ang balikbayan wala nag-quarantine, may 2 shots booster na sa Manila kag Bacolod. At okay na sir basta may vaccination card. Salamat gid Sir Armando Cabilis, sir may nga agad mustang Canada, nya don't post your documents on FB towards your vaccine. Correct na kay base amo pa ng
kopyahan sa mga syndicate naman. Aksyon Hotline. Alas 9:10. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami. Hindi yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year na nagsulod ko, nagdamo din po dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan.
lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao. Kay man kalabanan sa mga tao subong ang nag-rely gid or salin sa huna ang mga tao nag-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sa tatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter.
Kaya nga siya, magsinika nga Jack Balaan, Tirador, para sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod magkalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin
ginpasinunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan ang dawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sa mga tagwaragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklara sa Aksyon Radio Bacolod, #1. Oh yeah, may winner na kita, may nagabutan na diri sa aton padayon nga pagpahatag sang regalo sa aton mga suking nga matag paramati. Ari na sa aton nga linya. Hello, good morning. Hello, good morning. Si Aksyon Art, sa Aksyon Radio Bacolod, sino gani palihog? Mario Tuerco, Aksyon Art. Mario Tuerco. Pila edad ta, sir? 53, Aksyon Art. 53, no? Taga din ka gani, sir? Sa Bisito, Alihis. Alihis, Barangay Alihis, Bacolod City. Bao, congratulations, ikaw ginmapalaron nga winner tagaron nga aga, sir. Ang standard extra gani sa Aksyon Radio Bacolod, may bago kami, pero ang usual ginahambal namon nga una sa balita, una sa aksyon. Anong sugpon gani, sir? Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Hey! Congratulations, Sir Mario. Sir, walaton mo lang ang text na, sir, kay ipadala namon sa imo kung ang reference kung paano mo kuhaon, ha? Sige, thank you, good Aksyon Art. Congratulations! Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio #1. Karon sa udto, monitor ko mo liwat, i-check niyo liwat kun pa siguro ginga cellphone niyo naka-open, agud nga makakuha makamusang premyo, no? Kag aton temprano nga pamaskwa sa inyo nga amon mga ka-aksyon. Simple lang basta kasabat ka cellphone mo, matik na ya. May ara ka dayon pamaskwa nga 500 pesos. Good morning kay Ronel kag Norabil Canio sa Burgos sa Public Market nga naga-monitor karon nga aga. Way nako galing time mo sa aton nga pagpangalagad. Hindi ka mo magkalipat Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa 10 ka pesos lang. Babuligan proteksyon ng lawas nyo, damo vitamins and minerals. Ang ginauna na gid nga babakuro ng joining the show, kuno man Aksyon Art Tayhopon, mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila
Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,